Makaligad ang 3 ka tuig ginkayo nga merkado sa distrito sang Arevalo sa Iloilo City ginbuksan na. Si Julius Bilacaol nakatutok. 3 man ka tuig nga nagpwesto sa gym sang Arevalo ang mga vendor bangod sa pagpaidalom sa rehabilitasyon sang ila merkado. Ang ila paghulat ang matapos na ginman. Ang bago nga merkado ang ginbuksan na. This will make sure ng aton nga mga vendors mabuligan gid, mabuligan ang ila pang adlaw-adlaw, maangat man ang ila estado sa kabuhi. Ang merkado ang ginabugusan sang 179 ka mga kiosko. May parking lot man ini sa ikaduha nga panalgan. Suno sa presidente sang Vendors Association, bastante na ini para sa iyang mga miyembro. Apang ang pagpwesto sa mga ini, magahulat pa sang pila ka adlaw. Sa December 9, ma-adjudicate na kami para maka-pull ng halin diri. Para mo may ara pa kami wala na-adjudicate. May 20 ka mga transient vendor sa merkado. Luyag man ni Villacastin nga padayon ang mga ini nga makabaligya. Gani iga-determinar kung diin sila makaplastar. Sa pangkabugusan, nalipay ang mga vendor bangod makapwesto na sila sa bago kaginakabig nga moderno nga merkado. Isa sa mga ini si Manang Rosemary. Apang hindi malikawan nga matalupang dansining nga naggagmay ang pwesto. Problema kung damo amon stock ya. Okay lang kay mayara kami nga extension sa babaw. Galing masaka ka pa kag mabutang. Ang renta sa pwesto ang depende sa kalapad sini. Ang pinakamalapad ang may bulanan nga renta nga masubra 900 pesos. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.